nagasin mo mga agad sa ato ng mga tagpalaman. Mayor Greg, nagpagawa sa announcement diri ang DILG kaina mga 5:40 AM nga suspendido ang klase diri sa Negros Occidental. Pwede kami makapangayo sa confirmation na Mayor natuhoy man sa sining anunsyo, especially diri sa syudad sa Bacolod. Yes, Bombo Jerry, actually, pag kita ko kaina sa Facebook ang announcement sang DLG ginpa-verify ko anay no kay mas mahigit ni sure kita, that's why nga at around 6 na verify namon sa pinag sa DLG Bacolod ang atong nagwa nga post no sang DLG, and then kilayon makita nga nag issue sang announcement no nga based sa order sang DLG. Suspended ang classes in all levels dali sa aton sa Bacolod. Lakit naman mga government work no as per DLG announcement for today. From kindergarten to college diri sa Bacolod, at the same time ang opisina man sang gobyerno. Mayor, may mga nagapamangkot nga subong lang kuno nag-announce sabi. Wala gid kita sang any additional information except na nagwa ang announcement sang DLG through Facebook mga 5:38 first Bombo Jerry no kay kabudlay, I mean una gid nga iban pwedeng kung ano kag gila yun sundon mo kag ano mo without verification no. So after we verified kag nag-clear from DLG Bacolod nga ang post legit no, automatically himo makita sang announcement. Diri siya Secretary Rimulya nga wala sila kuno sang prerogative nga mag-announce sang suspension of classes ara na kuno sa jurisdiction sang LGU. Well, ang order din sa LG, no? So, to follow, no? Based man, ang nagdala dito is Negros Occidental, and that includes Bacolod City. Mayor, lastly, kag pwede kita Mayor makatagalog para man sa aton nga Bombo Network News ang imo nga panugyan sa tanan nga mga Bacolod non. Well, siguro sa lahat ng nakikinig ngayon, no, let's use this time, no, right after the declaration or the announcement of the LG that classes in all levels, as well as government work in Bacolod City are suspended today, no. So let's just use this time for fruitful activities in our respective houses, and just be cautious to what's happening.